sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Victoria City Mayor Javi Benitez napilian bilang presidente sang Association of Chief Executives sang probinsya. Banwasang La Castellana, may 5 ka-evacuation sites at iyon magsaka ang alert level sa Bulkan Canlaon. Sa balita nasyonal, duha ka tropical cyclones posible magsulod sa Pilipinas sa masunod nga mga inadlaw. Magpaiway sang barangay and SK elections nga tuig ginaduso sang isa ka mamalidha. Maayong aga Bacolod, mga aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 8, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Good morning na mga ka-aksyon and good morning sa imo Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagaupod sa aton subong via Facebook, YouTube, website, kung diin pa man sila draga monitor. Maayong aga sa inyo and happy Friday. Happy Friday and please do like, follow and share lang sa aton sining nga FB Live mga Yes. ka-aksyon ha. Kag sige. Good morning na dira sa aton nga mga terminal dira bla. Sa mga Yes. terminal may ara man tada nga damo man tada listeners. Sa mga terminal sang tricycle, terminal sang tricycle, terminal sa mga jeep. Good morning dira sa inyo. Yes. Kag sa naga-monitor ya sa Facebook, aga ay nadula, dali lang. Nadula na naman ang akon sining di man natumok lang kung kalain na. Anyway, good morning la kay Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Kay Dennis Richard Tibor Roma dra sa San Enrique. Good morning sa imo. Ana Sinoro, mga agaman. Kag sa kay Albores Hilasio Jefe. Good morning man. Yes. Kikaraman Action Boy si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Dennis Nuestro, dira sa Woodfire, Bacolod, may agaman sa imo. Dira sa kay Gina Sulgon bala sa Valladolid. Yes. Diyan ay kaano kan isubong nga month kani ng July, no? Hindi tigpala kuan subong, tigpalaho subong sa Gimaras. Sang nagligad pa to guro sa Anong ilang ligad pa to? festival sang May bala. Manggahan Festival. Sang May gali to. Kaya sa subong guro pa si may paho magyapon na. Ara pa na yan. Pero ang ilagid yung do highlights Action Boy, bo highlights. Sa kapestahan nila May. Da mga summer abe. Ah. Summer. Dragi mo sang paho. Muna sa Okay. Marilo Beltran Camento, good morning man sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw. Amo ning akon nga marites mo. Ha? Amo ni siyang marites ko. Nga. Siya nang informant ko kung ano ang mga ganap. Yun. Ano ang mga ganap? Pagsiling ko nga sino, pagsiling na action ni nga sino ang nobyo ni Kwan? Ang pakaslan ba ni Teacher Kashmir? Kuhay ko kabalo, di get text na siya. Si Kabalo Kwan. siya. Aha. Bongga. At least may mga informants ako ya.
Ah. Bongga ka. So hindi ka gid maulihi sa balita. Tapos Una ka gid sa pagsiling balita. ni actually din, hindi sa braling kung buta ba si teacher na sa text niya, co-teacher niya ina sa high school. Bongga. Muna iya kay nang kinang may mga informant kana mo. Oh. Kung si Deo makalma wala may bubuwit kana iya. Oh, siling ko. Action Radio Philippines Standard Time las 6:04. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Napilian si Victoria's Mayor Javi Benitez bilang bagong presidente sa Association of Chief Executives sa Negros Occidental. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahid ni kadis Mayor Salvador Escalante, 17 ang nagtambong sa ilang pagtilipon sa Acacia Hotel sa Huwebes ng hapon, Hulyo 7. Sunod kay Escalante, wala sang kontra si Benitez nga among una nagpabutyag sang intensyon sa pagka-presidente. Nailher bilang Vice President si bago Mayor Nicolas Yulo, Secretary General si Cadiz Mayor Escalante, Treasurer si San Enrique Mayor Gilson Tubilyara, kag PIO si DSB Mayor Marcelin de la Cruz. Natala na nga magpanumpa ang opisyal sang ACE kay Governor Bong Lacson. May 5 ka mga evacuation sites nga gin-identify ang local government units ng Banwasang La Castellana bilang preparasyon sa tion nga magsaka ang alert level sang Bulkan Canlaon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni John D. Asis sang DRRMO sang Banwa sa 5 ka evacuation centers, 4 diri ang bulutuan kag isang sa barangay Talaptap. Suno kay D. Asis, ginbalikan sang DRRM Council ang ilang response plan sa tion maglala ang sitwasyon sang Bulkan Canlaon. Dugang pa rin D. Asis, 5 ka mga barangay ang direkta nga maapektuhan sa tion nga magsaka ang alert level sang bulkan. Lakip na diri ang barangay Masulog, Biak na Bato, Kabagnaan kag Mansalanaw. Kapin 20,000 ang populasyon sang La Castellana. Padayon man ang pagmonitor sang LGU sa estado sang bulkan kag nagpagwa na sang update paagi sa Arangka La Castellana Facebook page. Meron na mo ni ang maka-identify naman yung evacuation site. Kagang 4 diri puro gidya eskwelahan. Kagang isa ng transfer sa may barangay. May 5 kami abi ka barangay nga directly affected kay sa bilog nga Negros, ang La Castellana, may 5 nga ara sa sulod sa MKNP. Kabahin sa pahayag ni John D. Asis sang DRMO sang La Castellana. Nagbalik naman sa triple digits ang bago ang COVID-19 cases sa Western Visayas kahapon nga adlaw Hulyo 6. Sa case bulletin ni paggawas ang DOH6, ang riyon ang may 132 kabago nga COVID cases. Kaya nagapanguna diri syudad sa Iloilo nga may 59. Ang probinsya sa Iloilo ang may 40, Capiz 15, sa syudad sa Bacolod may 7, Aklan nga may 4, Guimaras may 3 kag dagduwa ang Antique kag Negros Occidental. Gin-report sang DOH6 ang 26 ka bago nga ma-recoveries kag wala naman sang bago nga patay. Ang Region 6 ay mayara karon sang 1,374 ka-active COVID cases. Nagnubo sa masobra 4% ang kadamuon sa krimen nga nagluntad sa Western Visayas halin Enero tubtub Hunyo 2022 kung ikumparar nagligad nga tuig 2021. Sa record sang Police Regional Office ng PRO 6 naglambot sa 10,849 ang record nga krimen sa rehiyon nagligad nga tuig 2021 samtang 10,408 lamang sini nga tuig. Suro kay Police Lieutenant Colonel Arnold Solis, spokesperson sang PRO 6, magamay lamang ginubo sa crime index apang makabig ini nga significant tungod nga mas madamo ang tao nga nagagwa subong nga tuig kung ikumparar sa nagligad nga tuig. Samtang ang 8 naman ka mga focus crimes kaangay sang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft kag kidnapping ang nagnubo sang kapin 12%. Halin sa 1,444 ka mga kaso sa tuig 2021, nagnubo ini sa 1,278 sini nga tuig 2022.
Samtang nakilala ng apat ka mga inaligar miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro sa Sitio Amiles, Barangay Santol, Banwa sa Binalbagan, sadtong Miyerkules nga adlaw. Ang mga napatay gikilala nga Sanday Ruel Sagon alias Ka Berio, 30 anyos, nga mong squad leader, residente sang Barangay Buenavista, siyudad sa Himamaylan. Ruel Udtuhan alias Ka Jingjing kag Ka Kaloy, 40 anyos, assistant squad leader sa Barangay San Antonio, siyudad sa Himamaylan. Alden Rodriguez alias Ka Big Boy, 20 anyos, miyembro sang Squad 3 sang Barangay Bantulinao, Banwa sang Manuyod sa Negros Oriental, kag Nika Ledesma alias Ka Sarah Jane kag Chay, 25 anyos, isa ka political guide kag residente sa siyudad sang Cebu. Sa interview sa Action Radio kay Thibo 3rd Commanding Officer Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang apat na identify paagi sa mga anay kaupdanan nga damlag lang nagsurrender sa 94th IB. Dunga man ni Pasaporte, ang apat nga napatay upod sa 15 ka mga miyembro sa NPA si dalom sa Central Negros 2, Committee Rio Negros, Bohol, Siquijor, Cebu. Ang bangkay sa mga napatay yara karon sa Sabino Funeral Parlor sa Banwa sang Binalbagan. Isa ka babayi nga katapos ang rebelde nga grupo sa Negros Occidental ang nadakpan sa nagluntad nga enkwentro alas 12:15 sang udto sang Hulyo 6 sa sitio Banwa Minataya, Barangay Marcelo sa Banwa sang Calatrava. Ang nadakpan ang ginkilala kay Isabel Necesario alias Maulin, legal ang edad kag ginakabig nga Deputy Secretary sa Northern Negros Front. Na-recover sa encounter site ang duha ka mga granada, duha ka kalibre 38 nga armas, 7 ka mga bala sang kalibre 38 nga armas, isa ka kalibre 45 nga armas, kag may 5 ka wala wala pa makalupok nga bala. May na-recover man ang otoridad nga mga subversibo nga mga dokumento kag persona nga persona nga gamit sa mga rebelde. Sunod kay Police Lieutenant Colonel JJ Javines, Commanding Officer sang 79th Infantry Battalion, ang mga nakaenkwentro sang rebelde kahapon o kung nagligan nga adlaw, ang mga nakaenkwentro sang militar sa sitio Tinabiangan, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava sang Hunyo 22, 2022. Naaresto naman ang isa ka na rebelde sa Barangay Kalampawisan, Banwa sa Calatrava sa pagservice ng warrant of arrest sa kasong of frustrated murder sa Miyerkules, Hulyo 6. Sunod kay Police Lieutenant Colonel J. Malong, ang commander ng 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, una nga nagsungka si Ka Rique sa mga otoridad kag nagpakilala nga rebelde. Tuyo kontanan ni Ka Rique nga mag-upod sa kampanya sa gobyerno kontra insurgency kaya nagalaom nga makabenepisyo sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno. Pahayag di Malong, wala gilayon ginlakip si Ka Rique sa programa kag ginusisa pa ang personalidad sini. Nakakuha sang kopya sang warrant of arrest ang mobile force gikan sa Cadiz PNP. Sa karon ginahibalo pa sa kapulisan kung malakip sa gihapon sa eclipse si Ka Rique sa piyaka ini ang napreso bangon sa kaso nga frustrated murder. Sa baylo nga kritisismo kinahanglanon ang pagbinuligay kag pagsunod sa traffic rules and regulation. Ini ang apelasyon ni Bacolod Traffic Authority Office kon Bitaw Head Police Major Junji Liba. Aminado si Liba nga kadako sang iya responsibilidad nga ginatubang labi na ang problema sa trapiko sa syudad sa Bacolod. Magluwas sini dako man ang ginapaabot ni Mayor Albi Benitez sa pagpungko ni Liba bilang Bitaw Head. Sunod kay Liba, temporaryo niya gindeploy ang nabilin nga traffic enforcers agud hindi ma-paralyze ang trapiko sa syudad. Sa bulig sang Bitaw personnel tingwaon ni Liba nga manginistable ang dalagan sa trapiko sa sulod sang 2-3 ka semana niya nga pagpungko bilang head sang Bitaw. Actually, nakalatag ng mga 252 to be exact. 200 from that, no, ara sa aton field and the rest ara sa aton office kag other sections under sa Bitaw. Aton nga projected by 2023 kung hopefully kung ma-provide na sa budget for 2023, siguro ma-reach kita up to mga 350. Kabahin sa pagpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Action Radio Philippines Star Time, 13 minutos na nagaligad sa atak na nga alas 6. Duha ka tropical cyclones posible magsulod sa Pilipinas sa masunod nga mga inadlaw. Samtang pagpaiway sa barangay kag SK election sining tuig ginaduso sa isa ka mamalita. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1.
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na. Sakay Allen Marlinko, maang agad ra sa imo, Ray Flores Barrioga. Good morning man. Kag dira sa kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Good morning kano halin kay Miss Jinky, kay Star Mayo, kag Dr. Matt Mayo, Alma Olegon, Ana Sinoro, Christine Manalo, Mikey Montilla, Serela Samar Aguilion, kag kay MJ Season. Kay maninoy mo Michael June Season, no? Good morning. Siling ni Dennis niya may mga patrol kagaling ako lingon action boy. Why man ko patrol gid den sa reporter lang. Yung patrol ka galibot-libot, kinakaroon ka sa lakyan, required kinakaroon sa lakyan. Required gid may salakyan. So, si Miss Teresa, siya lang ang nagapliti-pliti. Siya lang nagapliti-pliti. Alright. Ay, una. Ay, una. Kay Lulet Dialagdon ra, kay Joe Dialagdon. Kirina Villaflor. Ay, Kirina, musta ka na? Sa kay Aldrich Jan Apil. Kag Cherilyn. Jen Dialagdon, Jane Nagor. Sa kay Torco Jonko, morning man ra sa imo. Kag kay umigo na ton One Ball Gallo. Dra sa may Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning. No? Sa pamilya Espileta del Castillo, Mirambel kag Valdez family sa Maaw. Good morning man sa inyo dira, no? Halin sa kay Karen Espileta. Dugay na kami lakit tanayin mo, no? In the cars. Good morning dira sa inyo, no? Ipa-greet lang gani karon liog sa kwan ay. Sa ano gani sa on air. Yes. Athag. Oh. Russell Gomez, kag amigo natin Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Graman kay classmate ko sa Marcelo Rombines Junio. Good morning man. Kag of course aras ni Ma'am Vanna kag ni Dr. Matt Mayo, no? Good morning. Si Torco Jungko, action boy ara. Yes, nag-greet ko na. Kag happy birthday sa bata bala sang ako na classmate ni si Marcelo Rombines Junio.
si Allen Junio sa iya 20th birthday. Yes, happy birthday. Happy birthday, Allen Junio. Elvira Hilogo, Araman siya Action Boy. Yes, so kag sinang, sige. Sila Lane Grace Ibarra, good Classmate morning ko man na. Campus Beauty man na during my high school days. Wow, sana all. Si Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man. Ikaw din nila mo man? Sa Hindi elementary days mo? Hindi lang ako mag-tell. Hindi lang ako mag-tell. Sa elementary days mo, di ba nga isa ka mas mo? Oo! Campus Beauty. Sakay ka pa ito, alis tricycle. High school na to, ya? High school na to? High school na to, ya. Lain pag dyan elementary, doon ka mga ka-3 ko guro nag-views. Ano? Proud yan. Kapila? Ka-3, okay lang. Okay lang. Ay, okay lang. Kaya Herdelisa Castillo Mahilom, good morning. Dito naman sa DSB. Si Miss Teresa Linakayaw, good morning, Miss Teresa. Yes. Na happy, good action boy sa... Pigil ni siya sa... sa iya nga morning, subong adlaw. Ang akong ganit plano daw, ipapanauga kung siya sa kuanda sa appointment. Wow, gabi lang. Official nga. Marites. Kalay. Marites ni Boy Duran. Hapon mo. At least good Marites. Good Marites. So, sino pamanaw niya? Di ko balua. Text din sa ngalan. Ito lang diksyon din. Ito, di gobra pa. Di na gobra. Siling ko, ang buta. Basi ko kanya na. Basi ko po co-teacher na siya sa high school. Amazing. Pag siling ko ngaling ko, ang mga mayor, blaway ko kilala sa kay Dap Reliquias. Way pa kami kamit personally. Ni Dap Reliquias. Text siya daan. Si Dap Reliquias, hinablos, pakaisa na sa sambana ni Amunin ni Amuna. Naiit. Si Herdelis, basa ko nagali. Si Vicente Escobar, good morning man. Tamiya ko lang liog Bernard Villar, mailang nga pamati. Thanks gid from Magalyon. Uy, may haga sa tanan niya taga Magalyon ha. Good morning dira sa inyo. Gusto na si Migo Bernard man? Oo. Ngaman. Aga pa kumusta lang ko. Amot ko lang namin yun nga Bernard Villar. Amo man ang namin ko nga Bernard Villar. Ang aton dramatista di Blasona. Di may Bernard man sa buong diba? Pero lain man niya. Alay na iya. Si Bernard Cruz na iya. Okay. Si Bernard Villar na iya. Siya na ang ba't yung kabati kasi sa drama nga Mundo Mistiko. Wala. Ito, ko na siya naabtan eh. Amo na pinamo na sa mga sikat ng mga drama. Hindi diri sa aton nga station. Pero mo na mga galano. Ginasuna. Mundo Mistiko. Kalibutan sa mga misteryo. Ang naabtan ko diya nga nagsikat. Gid sa action radio nga drama, Jack. Balaan. Latest na iya. Standby na sa aton dugang nga mabalita. Ag sa aton mga ka-aksyon na kay Ibalo ko mabala. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginalantaw karon sa pag-asa ang posibilidad nga duha ka mga tropical cyclones ang magsulod sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga mga adlaw. Sa laging handa briefing, ginpahag ni Pag-asa Administrator Undersecretary Vicente Malano na monitor nga may duha ka tropical cyclones nga magsulod sa pungsod pagkatapos ang 3 ka adlaw. Suno kay Malano, ang duha ka bagyo ang daw kaangay sadto sang Bagyo Kaloy kag Doming, sa din si Doming ang pakadto sa norte kang isa ang halin sa West Philippine Sea kag padulong sa area sang China. Suno sa Pag-asa, magadala sang pag-ulan ang ITCZ sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ginaduso ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez ang pagpaiway sa Disyembre 5, 2022 nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Ini ang base sa ginfile ni Gomez nga House Bill No. 937. Sa proposal ni Gomez, luyag sini ipaisol ang pinili ay tubto Disyembre 5, 2023 kag ang magadaog ang magapangalagad umpisa Enero 1 sa masunod nga tuig. Ginpaathag ni Gomez nga tuyo sini nga makaginhawa ang gobyerno nasyonal sa galastuhon matapos ang damlag lang Mayo 2022 nga pinili ay. Ginadusol sa kongresista nga ang pondo para sa eleksyon ang pwede mausara para sa mga programa sa sektor sang agrikultura. Nagpaandam no ang pila ka mga European states paagi sa Environmental Health Directorate sa publiko angot sa Philippine-based instant noodles nga Lucky Me bago sa mataas nga level sang ethylene oxide. Ang ethylene oxide ay isa ni kasahay isang chemical nga inausa sa pag-manufacture sang pesticides kag disinfectant. Lakip sa variant nga ipandaman ang Pancit Canton Original, Pancit Canton Hot Chili, Instant Noodle Soup Beef Flavor, Pancit Canton Calamansi, kag Pancit Canton Chili Mansi. Bangod sini parikol kung ginpabawi ang pila ka batch ng produkto nga himo sa Thailand kag may expiration date nga Hulyo 20, 2022. Nagpasiguro ang Lucky Me nga tanan nila nga produkto nakarehistro sa Philippine FDA ka nagasunod sa local food safety standards kag bisan sa USA FDA standards para sa ethylene oxide. Ini kasunod nga nag-issue sang health warning ang pila ka European states sa pila ka produkto sang Lucky Me bukod sa mataas nga level sang ethylene oxide. Sa ginpagwag nga statement, ang pag-recall sang produkto ang nag-apekto man sa iban nga noodle brands sa iban nga kompanya kay iban pa kaangay sang ice cream, sesame seeds, spices, calcium carbonate supplements kag iban pa. Ginklaro sang Lucky Me nga wala sang ethylene oxide nga gindugang sa Lucky Me products. Sunod sa tagdumalahan, ini ang masami ginausar para sa treatment sa nga spices kag seed para makontrol ang pagtubo sa mikrobyo sa mga agricultural products. Patag pa sang kompanya ini nga mga materials o materials nga kung i-process bilang seasoning kag sauces, posible nga makita sa gihapon ang traces sang ethylene oxide. Mayoriya sa mga Filipino ang nagasuporta sa kinaduso nga amendahan ang Republic Act 11203 kung ang Rice Tarification Law of 2019. Sa resulta sa Publicos Asia Survey, nga napatagaan sa Hunyo 16, 2022, 63% sang 1,500 ka mga respondents ang nagkumporme nga ibasura ang layi nga ginaprubahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. May 8 naman ka porsyento ang nagakontra, samtang 29% ang hindi makahibalo kung magakomporme o kung magapamatok. Ginmensyonar naman ni Publicos Executive Director Aureli Sinsuat, wala pa sang klaro nga posisyon sa isyo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagapungko man bilang tiglikom sang Department of Agriculture. Una ginmando ni Presidente Marcos Jr. ang reassessment sa layi, partikular sa 10 billion pesos nga Rice Competitiveness Enhancement Fund o kon RCEF. Iyaman ginapaabot nga mag-apilar kay Presidente Marcos Jr. ang mga manguma para sa pagpatuman sa mga proyekto o programa nga makabulig sa sektor sang agrikultura.
Ginanunsyo sa Philippine Statistics Authority o kung PSA nga 2.93 milyones ka mga Filipino ang wala sa trabaho sa nakaligad nga bulan sang Mayo. Ini nagapakita sang month-to-month nga pangnubo sa 6%. Ikumpara sa pareho nga panahon nagligad nga tuig, ang kadamuo nagapakita sang pagnubo sa nga 21.66%. Nagligad nga Abril, 2.76 milyones ka Filipinos ang wala sang trabaho, mas manubo sang sa 2.87 milyones sang Marso. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Good morning lang dila liwat sa family Espelita del Castillo, Mirambel, kag Valdez family sa Barangay Maaw, Bago City. Happy birthday man Action Boy kay Toto Henrich Espolgar. Birthday nga today. Happy birthday. Si anak, ang bata. Ni Action Henry. Ang bata gani. Oo. Mutong namin ko man. Happy birthday, Toto Henrich. Sige. Standby na sa Action Hotla. Ako na Action Report second portion. Upod ka Action Fred Salanga. Balikan naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Live